Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang asarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung diin man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM, Sunday program review.
Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ilang ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo, pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayo nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong sa gilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Guard, salamat ha. Wala sa problema, ma'am. Pasensya ka na, ha? Ay, dali na. Magpalayo ka dira sa salakyan ni ma'am. Arin sila. Dali na. Balakat na ako ah. Kinahanglan, mabakal ko ng bulong para makabalik ako dayon. Ginawat sa babae nga tong akong tion. Ginawat niya ako. Na ako sa salagyan ko. Tagpagilat pa. Nag-ulan. Apang kinahanglan. Makabalik na ako sa sulod sa ospital. Bit-biton kong plastic. Nga nasudlan sa mga bulong. Madalaga na ako pasulod. Hindi ako mabusik sa tion. Wala naman sang suga diri sa sulod sa ospital. Kadulom, magluwas sa nurses station. Kag-ara gihapon ang nurse ang ginakigan ko. Ano bala ini? Nga nagakatabo sa damgo ko. Doon nagakatabo subong. Madali-dali ako pakadto sa kwarto sang ako nanak. Nit-nit, ari na si mama. Ari ng kwarto niya. Pinagawa nga nurse nga lalaki. Ginlabayan ng niya ko. Masunod na ako sa kwarto ah. Net-net, anak. Ay, salamat. Aragyapon siya nagahigda sa kama. Salamat. Buhi pang ako anak. Apang, nga no, hinali lang ah. Do ginalagas kong ginhawa ko. Ginakulbaan ako. Hinali lang ah. Nagpalang dulo mang panulok ko.
Nag-igda ako sa hospital bed. Ay, manawag ako diri. Mabangon ako. Ay, madali lang, ma'am. Ba? Kinuyatan niyang butkon ko. Nurse, nga ari ako diri. Magwa Ma'am? ako, makadto ako Ay, sa ako mama, anak. hindi ka anay magbangon. Basi bro ko maglingin naman karoon ng ulo mo. Isa pa, may kinahanglan kapag nga mahibalan. Ano bala ina? Nasiga palihog. Kinahanglan makabalik na ako sa akon anak. Ay, si doktor na lang ko lumambal siya na sa imo. Madali lang ha, kay tawagon ko siya. Ano palang ginahambal niya? Anong bot niya silingon? Anong ihambal sang doktora sa akon? Hilda! Ga! Hilda! Peter? Oo, kamusta ka na, ha? Ay, okay lang ako, Peter. Uy, salamat, ga. May grasya naman niya ginhatag sa aton, ga. Anong bot mo silingon? Nakabugtaw na bala si Netnet? Nakabugtaw ng aton anak? Hindi inambot ko sa lingon. Apang maayo magyapon nga balitang isugid ko sa imo. Ano bala ina? Sugiri na ako. Nagabusong ka, ga. Ano? Oo. Ako? Nagabusong? Oo, ga. Mayo tani kong lalaki naman ina, no? Para may junior na ako. Si Netnet. Gusto ko siya nga makita. Sige. Matapos ka mo nga makasugilano ni Doc, makadto kita kay Nitnit. Ga, hinay-hinay lang ha? Hinay lang. Hindi ka magkabala ka. Okay na ako. Gusto ko mahibalan ng kahimtangan ni Nitnit. Wala siya nagbago. Pari magyapon sa kinandan. Pero hindi ka lang magkabalaka, gid ha? Basi ko makapalain ni na sa baby naton. Kung maghambal ka, do hindi mo anak si Nitnit. Ano? Anong gusto mong buhaton ko? Pabayaan siya? Hindi ko siya pagpamensaron? Ga, hindi man sa mo sinangbot ko si Lingon, ha? Siyempre, nagkakabalaka man ako sa iya. Sa sitwasyon ni Nitnit. Apang nagkakabalaka man ako sa imuga. Okay lang ko gani. Wala man sa problema sa akon. Tata. Gusto na na. Tama na na. Uy, ari nagli kita sa kwarto sa ngaton anak ko. Anay ka kay buksan kong portahan. Sige na, magsulod ka na. Oy, Hilda, kamusta ka na? Nga daw hindi mayong buot mo, ha? May malain ba lang nga balita? Ginabot lang ina, Chay. Nagabusong abis eh. Ha? Nagabusong ka, Hilda? Ay, abaw Maayo nga balita, ina Hilda. Ate, sige mapauli ka na, ha? Bago pa lang gani ako nakabalik sa kwarto sang akon anak. Papaulio na ako dayon. Apang kinahanglan mong pahuway. Diri lang ako sa tupad ni Netnet. Diri lang ani ako ha. Mapungko ako diri. Hindi ani ako gusto nga bayaan ng akon anak. Pagkatapos sa mga natabo. Mayo lang wala sang malain yung natabo sa iya kaina. Kinag brown out. Ha? Nag-brown out? Oo. Kaina nag-brown out, Chay. Hindi bala? Gani nga nagdalagan ako pakadto diri sa kwarto ni Netnet eh. Tugod na hadlok ako. Nga basi kung may malain pa nga matabo sa akon anak. Apang wala manadulaan sang kuryente diri kaina, Ano nga wala? Kadulong bala kaina, Chay. Sa nurses station lang may suga. Pero nagakipaw-kipaw pa. Hilda, nagasiga ang tanan nga suga dire sa bilog nga hospital kaina. Wala sang natabo nga brown out, Ay, Diyos ko. Kinahanglan mo na gid matuod ang pahuway, Hilda. Amo matuod ga. Ang may pa siguro dalong kung ikaw pa uli ay. Basi kung sobra ng kakapoy mo blaho. Ano ba lagi na panghambal ninyo? Okay lang ako.
Matuod nga nag-brown out ka ina. Ara ho? Pamangkutab lang nurse nga ina. Nis? Nag-brown out ka ina, hindi bala? Wala, ma'am. Apang, Kapoy ka na. Chay, mapuli na lang kami Ikaw na lang naibahala, dire kinit-nit ha. ari na kami sa balay. Apang hindi gid madula sa una-una ko ang natabo sa ospital. Sigurado ako sa nakita ko kaina. Nag-brown out gid. Ano pa lang ginapaminsar mo man? Sige na, magtulog ka na. Peter, wala gid matuod sang kuryente kaina sa ospital sa mag-abot ako. Oo na, nagapati na ako sa imo. Pero pwede bala? Magpahuway ka na? Bisan para na lang sa baby naton. Sige na. Oo. Piyungon kong akon mga mata. Sige. Kaya hapulason kong ulo mo sa mahinay. Para tuyhon ka. Kabay pa nga matulugan ako dayon. Ay, salamat. Nahamukan man si Hilda. Wala na siya nagasabat sa mga pamangkot ko sa iya. Nagalibog ang ulo ko sa mga ginapakita ang ulag sa asawa ko. Amo man sa ginapanghambal niya. Kung hindi ko lang siya kilala, makasilang gid ako nga daw naglain ang ulo niya. Ay. Natuyo naman ako ba? Matulog na ako May nabatian ako nga nagahibi. Buklaton kong akon mga mata. Uy, si Peter. Wala sa akong tupad. Kagang babae. Ara si dalom sang kama. Mabangon ako. Sino ka? Anong ginabuhat mo diri? Sino nang pasulod sa imo diri? Wala siya nagasabat. Padayon lang siya nga nagahibi. Anika, ang ginasuksok niya nga bayo. Muna, kagang dalong, saya. Napungos matod ang buhok niya. Apang gumo naman tulukon. Kalayan sang katugnaw diri sa kwarto. Hala, off man gali ang aircon. Apang nga mo sining katugnaw diri sa kwarto. Doon nagayelo? Sino ka? Anong kinahanglan mo? Sa dinang bana ko? Ba, walang gihapon siya nagasabat. Peter? Peter, diin ka! Huwag kong lampshade. Pagipatuon ko sa babaeng ini. Sino kagid pala? Hindi mo ba pagsabto ng pamangkot ko? Ma? Ano yun ang sasalog? May mga dugo halin sa sidsid sa iya saya? Anong natapos sa imo? Ha? Nga ginadugo ka?
Nagtindog siya. Kagatubang sa akon. Hala. Tama kalapsi sang iya guya. Kagkaitom sang idalom nga bahin sang iya mga mata. Kagang iya bayo. Kahigo. May dugo. Hasta sa ato mga bahin sang saya niya. Kang tuon niya nga kamot. May ginuyatan siya nga di ko mahibalaan kung ano. Kaya puno man sang dugo. Pamangkuton ko siya. Oh! Lapsag! Kinaulatan niya sa dua katiil. Apang suli ang pag-uyat niya sang lapsag. Ara, naghihipos ng lapsag. Oh, Diyos ko, buhi pa bala ini? Hala, bago ko lang natalupangdan. Ang kadakuon sang lapsag. To isa lang kadangaw. Ay, naluoy ako sa iya. Naluoy gid ako. Peter! Peter din ka bala! Peter! Peter! Ba? Hilda? Hilda? Hilda, bugtaw. Hilda. Naan mo ka, ha? Ginabangungot ka bala? Nagdamgo ka bala sa malain? Ha? Ay, ginpakulbaan mo man ako ba? Sabi ko, anay, kung naano ka na? Peter, makahaladlok ang gindamgo ko. Hilda, ga, hindi ka magkahadlok. Damgo lang ina. Hindi matuod din, ha? Nga, subong pa nga nagabusong ako. Malain balain na nga patimaan. Sa nasiling ko na, damgo lang inaga. Stress ka lang katama sa nagakatabo sa aton pamilya. Gani nagadamgo ka sa hindi manami. Madali lang ha. Kay kuhaan ko ikaw sa tubig. Hindi! Bay, ga? Wala ko ginauhaw. Sigurado ka? Oh, diri ka lang. Ate, sige. Magbalik ka na sa pagtulog mo, ha? Kay bantayan ko ikaw. Nadula ng katuyo ko. Hindi na ako makatulog sini. Pidita lang. Kay makapalain nila sa imo. Amo man sa bata. Hindi ako gusto nga bayaan ni Peter diri sa kwarto. Pareho sa natabo sa damgo ko. Kibasi ko nung matuod naman. Pareho sa natabo sa ospital kay ina. Magabian sa dagarinyos pagkumati ang magabatahong magsupon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio! Bombo!